Ikaw kasadyang kapadayon sa gihapon. Kasadya. Hidlaw Sunday News. Celebrating life the way it is. Alright. Mayong adlaw, mayong paglantaw sa sining bagong episode, third episode sa Hidlaw Sadya TV. Sa aton nga mga imata dira sa Iloilo, sa day Evelyn Morcillo, Margie Gazo, Arminda Andarza, and the rest dira sa London, sa kay nang ni mayong adlaw, mayong paglantaw sa Hidlaw Sadya TV. Gani sa sining tinion, nagapasalamat kita sa labaw sa tanan nga sa atong mahal nga mga kaako ang itagaan kita sa maayong malawas. Hilway sa kunanano pang masakit, kag ginapasalamatan nato ng grasya kag pabor sa atong kabuhi. Nasa din sa sining panahon, padayon kita nga naka-live stream sa sining palatuntunan, Hidlaw Sadya. Gani sa gihapon, pud sa aton nga sa piyak nga linya, aton gyapon na-eksperyensyahan ang aton nga kaupod sa Hidlaw Sadya nga masunson ang nangyari sa aton, wala sing palyar. Kag ginapasalamatan aton ang Ginoo sa iya kabuhi tungod nga kanami sa iyang paghatag siya sang grasya kag paborman subong aton siya tagaan sing kay-gayunan sa pagtamyaw sa iyang mga kauturan kag sa mga kabyanan sa gihapon. Pastor Bong Walter Hermosura sang Associate Pastor sa Lift Jesus Higher, Bacolod City. Hello Pastor, kamusta? Okay, daw ay sana ka. Okay. Alright, sa gihapon ang aton nga ulay sa payan sang disruption sa iyang piyak nga linya. Sa gihapon magapadayon ang ini nga palatuntunan sa paghatag kapag dulong sang maayo nga balita na Kristohanon nga luyag naton nga pasulit-sulit i-reiterate sa pangununa sa mga tumuloo, and even those who are not yet in the Lord, those who are still in the process of accepting the Lord Jesus Christ, those who are still in the process of knowing the Word, knowing the truth. Ini nga third episode ginahalad naton sa sining mga kauturan naton. Ang good nga sa diin, aton gid bala ma-apresyar ang aton pagtuo nga sa diin makita naton ng origin, no? Ang ginhalinan sang aton nga pagtuo. Gani sa sining tinion, padayon kita nga padayon kita sa sining palatuntunan, Hidlaw Sadya. Gani sa sining tinion man, sulito naton ang aton nga pagkatalakayon nga mga topiko, gani mga kauturan, ang previewer naton sa sining third episode, Hidlaw Sadya TV. Blueprint sa kabuhing balaan, nagsugod sa kampamento ni Moses kag naghayag sing bug-os pinaagi sa templo ni Solomon. Ano bala ang kabilinggan sini sa subong nga panahon? Simpla kultura. Nga the journey is over ang titulo sang sining nga ambahanon? Ano ang kangtanan sa mga liriko sa sining lalantunon sa mga pulong nga katapusan? Panugdaon. Ano ang revelasyon sa kay Pastor Tami Tamon samtang siya nagbuyog sa bug-os sa katawhan sa pagpahimuyong sa tion sang quarantine kag lockdown? Mensahe bala sang paglaom ang iya dala? Dabaw sa ikasarang. Ano ang sadsanan sang kaiso kag ikasarang ni Dolos Marlon Suarez? Lamang iya mapahamuot ang iya ginaalagaran nga amo ang naghatag sa iya pagpakamaayo kag pabor samtang yara ang tanan sa tion sang ECQ kag GCQ. Uswag sadya.
Makabuligid bala duhanay sa mga kaayuhan kag serbisyo sa tion nga ang tanan nagapangatubang sa krisis pinansyal aton ini tanan mahibaluan kun aton usuyon kag latawon. Ini tanan pantayan diri lamang sa Hidlaw Sadya TV, celebrating life the way it is. Alright, sa sining tion sa gihapon mayong adlaw sa mga taglantaw sa sining nga palatuntunan Hidlaw Sadya kag sa sining tinion at aton igadulong ang aton nga kontenido sang aton hinun-anon. But before that, we need to watch this hinun-anon ticker. Exodo 41:38. Ang Dios nagsiling kay Moises, sa unang nga adlaw sang unang nga bulan, dugon mo ang tabernakulo ang tulda nga tilipunan. Ibutang mo ang kaban sang katipan sa sini kag lipnan mo sing kortina ang kaban. Ipasulod mo ang lamesa kag iplastar ang mga butang para sa sini. Ipasulod mo man ang kandilerohan kag pasigahon ang mga suga sini. Dayon ibutang mo ang bulawan nga halaran sang insyenso sa tubangan sang kaban sang katipan kag itakod mo ang kortina sang portahan sang tabernakulo. Ibutang mo ang halaran sang dulot nga sinunog sa tubangan sang portahan sang tabernakulo, ang tulda nga tilipunan. Ibutang ang labador sa ulot sang tulda nga tilipunan kag sang halaran kag butangan ini sing tubig. Dayon maghimo kasing luwang sa palibot sini kag itakod mo ang kortina para sa alagyan pasulod sa luwang. Dayon magkuha kasing inughaplas nga lana kag haplasan mo ang tabernakulo kag ang tanan nga yara sa sini. Kag pakabalaanon mo ini kag ang tanan nga kagamitan sini agud manginbalaan ini. Haplasan mo ang halaran sang dulot nga sinunog kag ang tanan nga kagamitan sini kag pakabalaanon mo ang halaran agud manginbalaan gid ini nga halaran. Haplasan mo man ang labador kag ang tulungtungan sini kag pakabalaanon mo ini. Dayon dalhon mo si Aaron kag ang iya mga anak palapit sa portahan sang tulda nga tilipunan kag pagaliguon mo sila. Ipasuksok mo kay Aaron ang balaan nga mga panapton kag haplasan mo siya kag pakabalaanon siya kag magalagad siya sa akon bilang saserdote. Pagkatapos ini, papalapita ang iya mga anak kag ipasuksok sa ila ang malaba nga mga bayo. Haplasan mo sila pareho sang paghaplas mo sa ila amay. Agod makaalagad sila sa akon bilang mga saserdote, kag paagi sa paghaplas sa ila, magapabilin sila nga mangin saserdote tubtob san-o sa bug-os nila nga kaliwatan. Ginhimo ni Moises ang tanan nga ginsugo ni Yahuwa sa iya, amugid ini ang ginhimo niya. Sa una nga adlaw, sang una nga bulan, sa ikaduha nga tuig, napatindog ang tabernakulo. Sang ginpatindog ni Moises ang tabernakulo, gintakod niya ang mga sulookan nga sadsaran sini, ang mga hamba, ang mga baral, kag ang mga halige. Ginhumlad niya ang tulda sa ibabaw sang tabernakulo, kag gintaklap ang tabon sang tulda sa ibabaw sini suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moises. Pagkatapos ini, ginkuha niya ang mga tepi-tapi nga bato, kag ginsulod ini sa kaban, kag gingulo ang mga tuwang-tuwangan sa kaban, kag ginbutang ang takop sa ibabaw sang kaban. Gindala niya ang kaban sa sulod sang tabernakulo kag gintakod niya ang kortina. Agud malipnan ang kaban sang katipan suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moises. Pagkatapos ini, ginbutang niya ang lamesa sa tulda nga tilipunan sa naaminhan nga kilid sang tabernakulo sa gwa sang kortina
kag ginplastar niya sa sini ang mga tinangkas nga tinapay sa atubangan ni Yahuwa suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moises. Ginbutang niya ang kandileruhan sa tulda sa tilipunan sa tubangan sang lamesa sa nabakatnan nga kilid sang tabernakulo. Gipasiga niya ang mga suga sa tubangan ni Yahuwa suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moses. Dayon ginbutang niya ang bulawan nga halaran sa tulda nga tilipunan sa tubangan sang kurtina, agud mapaaso niya sa sini ang mahamot nga insiyenso suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moises. Dayon gintakod niya ang kurtina sa portahan sang tabernakulo. Ginbutang niya ang halaran sang dulot nga sinunog sa portahan sang tabernakulo. Ang tulda nga tilipunan, agud mahalad niya sa sini ang dulot nga sinunog kag ang dulot nga uyas suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moises. Dayon ginbutang niya ang labador sa ulot sang tulda nga tilipunan kag sang halaran kag ginbutangan ini sang tubig para hilinawan. Si Moises ug si Aaron kag ang iya mga anak nang hinaw sa ila mga kamot kag mga tiil sa sini. Nagapanghinaw sila kon magsulod sila sa tulda nga tilipunan o kon magpalapit sila sa halaran suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moises. Sang ulihi naghimo siya sing luwang sa palibot sang tabernakulo kag sing halaran kag gintakod niya ang kortina para sa alagyan pasulod sa luwang. Kag natapos ni Moises ang ilikoton. Naglikop ang panganod sa tulda nga tilipunan kag nagpuno sa himaya ni Yahuwa ang tabernakulo. Hindi makasulod si Moises sa tulda nga tilipunan bangod nagpabilin sa sini ang panganod kag ang tabernakulo nagpuno sa himaya ni Yahuwa. Kung magpaibabaw ang panganod halin sa tabernakulo, padayon nga nagalakbay ang mga Israelinhon sa ila pagsaylo-saylo halin sa isa ka lugar pakadto sa isa ka lugar. Apang kung hindi magpaibabaw ang panganod, wala sila nagalakat tubtob sa adlaw nga magpaibabaw ini. Kaya ang panganod ni Yahuwa yara sa tabernakulo kon adlaw kag kun gab-i nagapabilin sa ibabaw sini ang kalayo nga makita sa bugos nga panimalay ni Israel sa ila bugos nga paglakbay samtang nagasaylo-saylo sila halin sa isa ka lugar pakadto sa isa ka lugar. Tama, yeah. Okay. So sa siningat hapon, upod naton si Pastor Bong sa Piak na Linya. Pastor Bong, ara kada. Tuway ka dyan sa bad. Madula naman siya. Alright. Okay, so padayon kita sa aton nga programa. Al sa siningat tinion, nadula kita sa makadali. Either siguro may mga problema kita sa in terms sa aton nga linya, pero sa gihapon padayon ang aton nga hilikoton. Okay? So, salamat Pastor Bong sa imo pagpaninguha nga makakonektar sa aton diri. Padayon ang aton nga linya sa pag-open. Agod nga sa diin makapadayon kita sa aton nga diskusyon, no? Kaya mo ini importante sa aton ang diskusyon tanungod la sa kampamento ni Moises, no? Sa diin ginpahayag sa una nga panahon, ano abla ano gibla ang kapangdalan nga ginbutang aton, no? So amo na ang dapat naton nga dalupangdon kag padayon kita sa aton nga pagtan-aw. I think tagaan naton digwaliwat nga malantaw ato, importante ato, no? So mga kabyanan, pasensya na gid sang connection nato. Exodo 41:38. Ang Dios nagsiling kay Moises, sa unang nga adlaw sang unang nga bulan patindugon mo ang tabernakulo, ang tulda nga tilipunan.
Ibutang mo ang kaban sang katipan sa sini kag lipnan mo sing kortina ang kaban. Ipasulod mo ang lamesa kag iplastar ang mga butang para sa sini. Ipasulod mo man ang kandilerohan kag pasigahon ang mga suga sini. Dayon ibutang mo ang bulawan nga halaran sang insyenso sa tubangan sang kaban sang katipan kag itakod mo ang kortina sang portahan sang tabernakulo. Ibutang mo ang halaran sang dulot nga sinunog sa atubangan sang portahan sang tabernakulo, ang tulda nga tilipunan. Ibutang ang labador sa ulot sang tulda nga tilipunan kag sang halaran kag butangan inising tubig. Dayon maghimo kasing luwang sa palibot sini kag itakod mo ang kortina para sa alagyan pasulod sa luwang. Dayon magkuha kasing inughaplas nga lana kag haplasan mo ang tabernakulo kag ang tanan nga yara sa sini. Kag pakabalaanon mo ini kag ang tanan nga kagamitan sini agud manginbalaan ini. Haplasan mo ang halaran sang dulot nga sinunog kag ang tanan nga kagamitan sini kag pakabalaanon mo ang halaran agud manginbalaan gid ini nga halaran. Haplasan mo man ang labador kag ang tulungtungan sini kag pakabalaanon mo ini. Dayon dalhon mo si Aaron kag ang iya mga anak palapit sa portahan sang tulda nga tilipunan kag pagaliguon mo sila. Ipasuksok mo kay Aaron ang balaan nga mga panapton kag haplasan mo siya kag pakabalaanon siya kag magalagad siya sa akon bilang saserdote. Pagkatapos ini, papalapita ang iya mga anak kag ipasuksok sa ila ang malaba nga mga bayo. Haplasan mo sila pareho sang paghaplas mo sa ila amay. Agod makaalagad sila sa akon bilang mga saserdote, kag paagi sa paghaplas sa ila, magapabilin sila nga mangin saserdote tubtob san-o sa bug-os nila nga kaliwatan. Ginhimo ni Moises ang tanan nga ginsugo ni Yahuwa sa iya, amugid ini ang ginhimo niya. Sa una nga adlaw, sang una nga bulan, sa ikaduwa nga tuig, napatindog ang tabernakulo. Sang ginpatindog ni Moises ang tabernakulo, gintakod niya ang mga sulookan nga sadsaran sini, ang mga hamba, ang mga baral, kag ang mga halige. Ginhumlad niya ang tulda sa ibabaw sang tabernakulo, kag gintaklap ang tabon sang tulda sa ibabaw sini suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moises. Pagkatapos ini, ginkuha niya ang mga tepi-tapi nga bato, kag ginsulod ini sa kaban, kag gingulo ang mga tuwang-tuwangan sa kaban, kag ginbutang ang takop sa ibabaw sang kaban. Gindala niya ang kaban sa sulod sang tabernakulo kag gintakod niya ang kortina. Agud malipnan ang kaban sang katipan suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moises. Pagkatapos ini, ginbutang niya ang lamesa sa tulda nga tilipunan sa naaminhan nga kilid sang tabernakulo sa guwa sang kortina, kag ginplastar niya sa sini ang mga tinangkas nga tinapay sa atubangan ni Yahuwa suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moises. Ginbutang niya ang kandileruhan sa tulda sa tilipunan sa atubangan sang lamesa sa nabakatnan nga kilid sang tabernakulo. Gipasiga niya ang mga suga sa atubangan ni Yahuwa suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moses. Dayon ginbutang niya ang bulawan nga halaran sa tulda nga tilipunan sa tubangan sang kortina, agud mapaaso niya sa sini ang mahamot nga insyenso suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moises. Dayon gintakod niya ang kortina sa portahan sang tabernakulo. Ginbutang niya ang halaran sang dulot nga sinunog sa portahan sang tabernakulo, ang tulda nga tilipunan, agud mahalad niya sa sini ang dulot nga sinunog kag ang dulot nga uyas suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moises. Dayon ginbutang niya ang labador sa ulot sang tulda nga tilipunan kag sang halaran kag ginbutangan ini sang tubig para hilinawan. Si Moises ug si Aaron kag ang iya mga anak nang hinaw sa ila mga kamot kag mga tiil sa sini. Nagapanghinaw sila kon magsulod sila sa tulda nga tilipunan o kon magpalapit sila sa halaran suno sa ginsugo ni Yahuwa kay Moises. Sang ulihi naghimo siya sing luwang sa palibot sang tabernakulo kag sing halaran kag gintakod niya ang kortina para sa alagyan pasulod sa luwang. Kag natapos ni Moises ang ilikoton. Naglikop ang panganod sa tulda nga tilipunan kag nagpuno sa himaya ni Yahuwa ang tabernakulo. Hindi makasulod si Moises sa tulda nga tilipunan bangod nagpabilin sa sini ang panganod kag ang tabernakulo nagpuno sa himaya ni Yahuwa. Kung magpaibabaw ang panganod halin sa tabernakulo, padayon nga nagalakbay ang mga Israelinhon sa ila pagsaylo-saylo halin sa isa ka lugar pakadto sa isa ka lugar. Apang kung hindi magpaibabaw ang panganod, wala sila nagalakat tubtob sa adlaw nga magpaibabaw ini. Kaya ang panganod ni Yahuwa yara sa tabernakulo kung kag kung gabi nagapabili
sa ibabaw sini ang kalayo nga makita sa bugos nga panimalay ni Israel sa ila bugos nga paglakbay samtang nagasaylo-saylo sila halin sa isa ka lugar pakadto sa isa ka lugar. Alright, katahom ikaduha natong ginsulit ang atong palagwaon agud nga sa diin ma-emphasize gid naton kay isa nag-stutter ang video. I just know why. Maybe because there are some disruptions, but anyway, the show must go on. Ang kampamento ni Moises isa ka pagpahayag sa Dios sa iyang sovereignty, so that the campament mapatukod agud nga sa diin sa tunga nila may ara ang katawhan nga mo nga Israelinhon, may ara gina-consider nga higher power. Ang kampamento nagasimbolo sang higher power nga sa diin ila pagrespetuhon kag ila tagaan sing dako nga pagtahod kag dira sa pamaagi sini sila man makapabutyag sa ilang mga concerns apang before sila makapabutyag sa ilang mga concerns, they need to follow some instructions which Moses delivered to them, ginhatag sila so that they would follow it because precisely that commandment is the commandment of God, commandment of Yahuwah. By the way, ang Yahuwah gini nga pulong iyan sang Dios sa Hebrew, no, sa Jewish nga pag-ater, no, sang Dios, no, Yahuwah, no? Because it is a tetragrammaton nga sa diin kung imo nga i-decipher ang yes nga kaungdan kung tagaan naton paginsang tagaan naton tagaan naton si italupahod as dason ano pag-decipher sa ngalan nga YHWH kag kung aton mitlangon sa normal nga pagmitlang Yahuwah. Pero kung gusto tagid sa original gid nga pagmitlang sa ngalan sa Dios kay hindi basta-basta nga mitlangon ini kay isa ini sang iya mga napulo ka mga sugo nga hindi paghingadlan ang ngalan sa Dios nga wala sing kapuslanan. Apang ini may kapuslanan ini kay luyag ini mapalinton sa mga katawhan subong nga nagalantaw sa atong live streaming kung ano ka importante sang sadsaran sang aton pagtuo, no. Aton dapat i-trace back ang ginhalinan gid kung may pagtuo kita nga kaangay sini. Kaysa sini nga panahon kadahamo na si mga ekspresyon sang nanuhay-tuhay nga mga ideya apang sa gihapon kita ya nagapabilin nga stick kita ya sa original kag amo inang gina-consider naton nga balaan nga mga pulong sa Dios nga na gikan sa Torah o kon sa Old Testament kag amo naton ginabasihan, no. So gapasalamat kita sa aton nga upod diri nga si Pastor Bong akon ginapanawagan siya nga pwede man sa makatawag liwa agon nga sila maka-interest sa aton nga mga diskusyon. Alright, samtang ginahulatang iyang tawag ato naman i-share ang bag-ong isa pagid ka kontenido sa sining aton talakayon sa sining adlaw, no. Kundi sang time ni Moses campament or gina-considered na camp. Apang ini naman aton pagwaon ang panahon niya ni Haring Solomon. Ang templo ni Solomon nagtindog sa Jerusalem malapit 400 ka tuig. Ini ang koruna sang kadungganan sa Jerusalem kag sentro sa pagsimba sa Ginoo. Halos katunga sa mga sinulatan sa daan nga katipan, natabo sa panahon nga ang templo ni Solomon nagatindog sa gihapon. Ang pag-intindi sang iya pagkasignifikante sa iya lokasyon, kasaysayan kag disenyo, mahimo makadugang sa pagtawod sang isa ka tinuga sa isa ka labing balaan nga mga lugar sa kalibutan. Ang syudad sa Jerusalem nahamtang lapit sa 3 kadalagpo nga mayor nga wayang, ang Hinnom, Central o Tyropian, kag ang Kedron Valley. Ang bukid sa tunga sang Central kag Kedron Valley ginatawag nga Mount Moriah. Ang punta sang bukid isa ka dako nga nagabulto nga patag nga bato nga karon napahamtang sa idalom sang Dome of the Rock. Suno sa Genesis 22 versikulo 2,
Si Abraham ginmanduan sang Dios nga ihalad niya si Isaac sa rehiyon sang Moriah nga nagakonektar sa bukid sang templo. Ini signifikante nga hitabo sa kasaysayan. Sa panahon ni Hari David, ang lugar sa Jerusalem gingamhan sa mga Hibusnon, ang syudad nga nagaokupar sa nabagatnan nga bahin sang sentral nga bukid. Sang nakuha ni David ang syudad sang 1,000 antes na tao ang Kristo, ginhimo niya ang Jerusalem bilang kapital sini. Dayon ginsaylo ni David ang arka sang pagsaad sa Jerusalem, kag nagsugod sa pag-aman sa pagtukod sang isa ka permanente nga istruktura agud sa pag-ilis sang temporaryo nga tabernakulo ni Moises nga gingamit kapin 400 ka tuig. Tungod kay ang Jerusalem isa ka magamay nga lugar, ginbakal ni David ang ginaokupar nga nahamtangan sa mga Hibusnon agud mapalapad niya ang teritoryo sang syudad. Tungod kay mataas ang syudad ni David, ang bungyod mangin isa ka matahom nga lugar agud matukod ang templo sang Ginoo. Sa idalom sa paghari sang anak ni David nga si Haring Solomon, ang templo ginsugdan sa pagpatukod. Pagkatapos sa 7 ka tuig nga pagpatukod sang 960 sang wala pa matawo ang Kristo, nahuman ni Solomon ang pagpatukod sang templo. Sa amo nga bakulod gintukod sa ibabaw nga bato sang bukid sa Moriah. Subong man si Solomon nagpatindog sa iya kagalingon nga bag-o nga palasyo sa nabagatnan sang templo kag ginpalapad ang mga dingding sang syudad tubtob sa pukatod sang bukid sang Moriah. Ang templo ni Solomon nahimo sa modelo sang tabernakulo ni Moises tungod sa madamo nga pagkaanggid sa tunga sang tabernakulo kag sang hardin sang Eden. Madamo nga mangin-alamon ang nagapati nga ang hardin sang Eden amo ang prototype sang tabernakulo kag sang uli gingamit sa pagtukod sang templo. Suno sa tradisyon sa mga Hudiyo, ang Eden nahamtang sa isa ka bungyod nga may kahoy sang kabuhi kag may kahoy sang ihibalo sang maayo kag malain sa sentro sang bungyod. Ang Biblia nagtudlo nga sang si Adan kag Eva nagpakasala kag nagpakig-ambit sang ginadilian nga bunga, ginpagwa sila padulong sa sidlangan. Ang kerubim kag isa ka nagadabdab nga espada sa sulod ginbutang sa alagyan sang sidlangan agud mapunggan sila sa paghiambit sang kahoy sang kabuhi kag magakabuhi nga wala sing katapusan sa ila mga sala. Agud makabalik sa presensya sang Dios, ang Israel kinahanglan maglatas sa ginagyan ni Adan kag Eva nga amo ang paglabay sa nagabantay nga kerubim kag sa pagsulod liwat sa hardin sa direksyon na katundan. Ang tabernakulo ginpahamtang sa parehas sa pag-uswag sa nasidlangan na katundan nga nagakaangay sang hardin sang Eden. Ang tabernakulo ginbahin sa 3 ka bahin, ang pangsagwa nga korte, ang balaan nga duog, kag ang labing balaan nga duog. Ang panggwa nga korte nagarepresentar sang napukan nga kalibutan, samtang ang mga sulod nga korte nagarepresentar sang labing sagrado kag labing balaan nga kinabuhi. Sa kaundan, samtang ang pari nga nagarepresentar sa bug-os nga Israel magasulod sa tabernakulo o kon templo, ginabiyaan niya ang kalibutan agud makasulod sa isa ka labi ka balaan kag pagkahamtang kag dayon makahimo magsulod liwat sa presensya sang Ginoo nga nagaagi sa mga anghel o mga kirubin nga dekorasyon sang bilo. Ginasunod sang templo ni Solomon ang parehas nga 3 ka libel nga panalgan nga may dubling nga kadakuon sang salog sang sanktuaryo para sa templo nga istruktura. Kung ang isa magsulod sa templo ni Solomon, ang una nga butang nga makit-an amo ang saway nga altar sang sakripisyo, ang halaran may 20 kasiko nga kalabaon, kag may 10 kasiko nga kataason, isa kasiko nga kadamulon tubtob sa pinakalaba nga tudlo nga may isa ka 2 katapak. May 4 ka ginsang-an sa halaran nga may 4 ka sungay. Ang mga sungay nagarepresentar sang gahom. Diri kinasunog ang ginhalad nga mga sapat nga nagarepresentar sa palabuton nga kamatayon sang manluluwas nga amo si Kristo Jesus. Sa nabagatnan na sidlangan nga bahin sang templo, isa ka tinunaw o konsaway nga kawa nga nagapungko sa likod sang napulog 2 ka mga baka. Tig-3 ini nga nagaatubang sa 4 ka kardinal nga direksyon. Sang una nga mga panahon, ang mga baka nagarepresentar sang kusog, kag ang numero 12 nagarepresentar sa napulog 2 ka tribo sang Israel. Ang tubig gikan sa mas dalagko nga bronze nga suludlan ginabubo sa napulo ka palanggana nga tubig nga yara sa 2 ka mga kilid sang templo nga mahimo nga ipalibot sa sagwa nga korte para sa mga ritual sa paghugas kag paglimpyo sang pari. Sa palibot sang nabagatnan nga sakpan kag aminhan nga kilid sang templo sa diin yara ang 3 ka panalgan sa mga kilid o kon sa nasuktan nga mga kwarto ang sulod sa bubong sang mga hulot nga isa ka alagyan kung sa diin ang mga kahoy nga magtanday. Ang mga ginasuktan nga mga hulot mahimo maagyan gamit ang puwertahan sa nabagatnan nga bahin sang templo nga amo ang hagdan nga kahoy pakadto sa tagsa ka mga panalgan. Sa atubangan sang templo may 2 ka dalagko nga mga haligi nga saway nga nagalibot sa balkonahe. Ang haligi sa wala giningalanan nga Boaz kag ang haligi sa tuo giningalanan Joaquin.
Ang naibabaw ginikarasyonan sang bulak nga liryo, mga pinanid sang bulak kag mga granada. Ang mga granada isa katimaan sa simbolo sang kauswagan kag kaliwatan tungod sang madamo sini nga mga liso kag makit-an man ini sa idalom sang panapton sang mataas nga pari. Ang mayor nga mga pertahan sa templo ginhimo sa duha ka dako nga bifolding nga mga pertahan nga ginatabunan sang bulawan nga kirubin, mga kahoy nga palma kag bukas nga kabulak. Ang Biblia nagasaysay nga ang mga bakalan sang pertahan bahin sa ikaapat sang dingding nga suno sa mga pagpati sa mga mangin-alamon may apat ini ka mga panalgan. Ang nasulod nga alagyan sang pinakabalaan nga duog kaanggid sini luwas lang nga may ara ini 5 ka bakalan imbis 4. Ang pari nga nagarepresentar sa Israel ginatugutan lamang sa pagsulod sa templo sa makaisa gid lamang ka bes sa isa ka tuig. Ini nagakaulugan nga ang Israel makasulod lamang pinaagi sa pagrepresentar sang pari. Sa pagsulod mo sa nauna nga pertahan, nagasulod ikaw sa balaan nga duog, isa ini kadako nga hulot nga may 40 kasiko nga kalabaon, 20 kasiko nga kalaparon, kag 30 kasiko nga kataason. Ang hulot na likupan sa bulawan kag ginadekorasyonan sang kirubim, mga kahoy nga palma, kag bukas nga mga kabulakan nga mahimo nga nagsugod sa katahom sa harden sang Eden. Ang sulod ginaiwagan sang napulo kadalagko nga mga minora, mayara 5 sini sa kada pangilid sang kwarto. Padayon ini nga nagasiga kag may mga bintana sa kada kilid sa taas nga bahin sang kwarto. Sa tuo nga bahin sang kwarto napahamtang sa lamesa ang showbread nga may napulog duha kadalagko nga mga malapad nga manipulon nga tinapay. Ang pari nagakaon sini kag iya ini pagaislan ang tinapay sa tion sang adlaw sang inugpahuway. Taangay sang aton pagpakigambit sang tinapay sa pagpanumdom sang panyapon sang Ginoo. Ang pagpamihak-pihak sang tinapay sang una nga mga panahon nagarepresentar nga ikaw nagpakigidait sa iban nga mga tawo paghiutuday, gugma kag pagpatawad. Diretso sa atubangan sang pinakabalaan nga duog amo ang altar sang insenso. Ini parehas man sang altar sang sakripisyo kag dayon mayara kwadrado kag sa tagsa kaginutlan may sungay. Isa sa tagsa kaginutlan. Apang sa altar sang sakripisyo ginasunog ang unod sang mga sapat sa diin ang halaran sang insenso nagasunog sa isa ka mas matamis nga kombinasyon sa mga insenso. Ang insenso nga nasunog sa atubangan sa bilo sang templo nagarepresentar sa mga pag-ampo sa mga santos nga nagasaka sa Dios sa wala pa ang bilo. Isa ka pahanumdom nga sa wala pa kita makasulod sa presensya sang Dios ang atong mga kabuhi, mga pag-ampo kag mga ginpanghimo kinahanglan nga mangin isa ka humot nga insenso sa Dios. Ang mataas nga pari lamang ang makasulod sa pinakabalaan nga duog kag sa isa lang ka adlaw sa isa ka tuig ang adlaw sa paghalad. Sa wala pa masulod, ang mataas nga pari maagi sa isa ka matahong nga sulod nga ginahabulan gikan sa purpura, pula, asul, kag puti nga mga bilo. Ang mga kolor nga pariha sang yusdime, ipod, kag taming sa dughan sang taas nga pari nga nagpugong sa bulawan nga bilo. Ang sulod sang bilo may kirubin nga simbolo nga nagabantay sa puloy-anan sang Dios. Samtang ang pari maagi sa bilo, kinahanglan niya mag-agi sa anghel nga nagabantay sa harden sang Eden sa dalan balik sa presensya sang Ginoo. Sa pagsulod sa pinakabalaan nga duog, imo makita ang sulod nga isa ka perpekto nga kwadrado nga may 20 ka siko nga kalaparon, kalabaon, kag kataason. Ang dingding ginalikupan sang bulawan kag nadekorasyonan sa mga kirubin, mga palma kag bukas nga mga kabulakan. Duha kadalagko nga mga kirubin nga ang mga pakpak na humlad nga daw sa malupad upod sa akas sang pagsaad nga yara sa tunga sang kwarto nga ang ilang mga pakpak nagatabuay gikan sa isa ka kilid sa kwarto tubtob sa pihak. Ini nga hulot amo ang lugar sa diin ang presensya sang Ginoo nagapuyo kag nagarepresentar sang katapusan nga katuyuan kag kapalaran sang bugos nga Israel. Ang templo ni Solomon hindi lamang isa ka palatandaan sang lugar para sa syudad sang Jerusalem, apang labi ka importante ini ang puloy-an sang Ginoo. Ang lampara nagarepresentar sang pagpanglakatod sang Israel balik sa presensya sang Dios kag nadisenyo agud sa pagtudlo sa bug-os nga Israel nga pinaagi lamang sa walay katubtuban nga sakripisyo nga walay dagta sang walay dagta nga Mesiya sila makahimo liwat balik kag mangin malipayon sa presensya sang Dios. Isa ini ka sakripisyo nga mahimo nga pagahimuon sa krus nga may gamay lamang nga distansya gikan sa sining balaan nga bukid. Bible tayo. Po ay Pilipino. Buong katapatan nanunungka sa watawad ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinaasikisan na may dangal, katarungan at kalyaan na Pilipinos ang sabayan ng sa Diyos, may kalikasan, makatao at magkabansa. Today, I just want to talk about the end times. I mean, the Lord is coming soon and we are getting really aware of it. All over the world, the Lord himself has been revealing that this is the end time.
that we have to be prepared for something that's going to come that we do not know. I'm just going to share what the Lord has been teaching me and what He has been telling me. I had the dream of the Lord coming to me, the most colorful I've ever had in my life. And He said, "Do you know how much I love you?" I was actually surprised that the Lord was actually saying that I have to evangelize more, that I have to share Him more, because He is coming soon. And then He said He will give me one more chance. I remember jumping from one building to one building, shouting out that there is only one Lord, Yeshua. What's important is that it's honestly from the Lord. I am so sure that this is from the Lord. Like, it has been being fulfilled, like the growth of porn, the growth of homosexuality, sex outside of marriage being okay, children hating parents, number one big problem in the United States, divorce problem, rising of witchcraft and satanic, especially in young people, the Hollywood. It has now started. We're not going back. There will be a time of short, false prosperity that the world will get so rich, and people will buy and buy and buy and buy, like in the days of Noah, buying, marrying, eating, and all these things will increase so much during those false prosperity time, but it will end soon, and the economic confusion, recession will start. Natural disasters will also come over. I'm waiting for these things to happen. I don't think coronavirus is directly from the Lord, but it's actually like these things has to happen, and wars, fights, and persecution, it's supposed to happen. And you know, microchips have been developed. It's been ongoing in Sweden. I also saw like videos, like they just it's like this much, and they put it in the hand, and they can buy things, and this is like a complete peace right now. But the Lord has been teaching me that this peace is not forever, and especially for young people like me, I'm sure I'm going to see some persecutions and very hard times in this earth, and I'm asking myself, am I ready? And the Lord has been preparing me, training me, because He knew that I wasn't ready at all. I was fasting for something for 3 days in the early of 2020 this year. You know, personally, I have no righteous and I have no good things, and I have no power to fast and pray and read the word without His grace and intercession. But this fasting, I had to do it because I was very desperate and I was very spiritually oppressed, so people were actually interceding for me that I will be able to fast. We have to be prepared. Like, we hear things, but we don't really. Today, I just want to talk about the end times. I mean, the Lord is coming soon. Alright, mga hinigugma sa gihapon na padayon kita. Kahit sa siningatingon, I think ari na si Pastor Bong Hermosura. Kamusta ka na da? Ayaw magyapon. Ayaw magyapon now. Well, may mga disruptions gid sa aton nga connectivity sa sining adlaw. Apang sa gihapon ang aton nga programa magapadayon sa aton nga siningation. Gusto ina no nga may mga bagay nga dapat naton nga talupang doon samtang kita yari sa sining nga sitwasyon. Padayon kita, I think masunsun nga magapangamuyo no, padayon kita nga ano sa atong kaugalingon no, preparar ka mag-aaman sa atong mga tagsa ka kaugalingon bangod sang mga sitwasyon nga nagakatabo sa atong kapanahunan. So isa ka encouragement ang yadtong nga testimoniya no, kabay pa nga makabalik si Pastor Bong no, kay permilan siya nagakadula sa aton nga linya.
amoy na sa diin na kung tani maka-share sa sang iyang mga wisdom nga na angkon niya, no. So gikan sa Ginoo sa pagi sa gahom sa Espiritu Santo. Okay? So kabay pa nga magapadayon ang kamo, no, mga higugmang mga tumalanaw sa pag-reflect o contemplate sa mga pulong sa Ginoo nga aton subong na ginalantaw kag aton subong gina paambit, no. Kabay pa mangin maayo ang tanan para sa aton, no. So sa sininga tinio naman magkakadto kita sa pasiklat sa kultura, no. Importante ini kay amo ini ang nagahatag sa aton duag sa aton nga pangabuhi, no. So ini nga ang bahanon ginatiguluhan nga the long journey is over. Makita naton ang kompositor kag ang naghatag sang lyrics sa sining ang bahanon kabay pang tagaman ini naton sing dako nga pagtalupangod. Journey is long, Exodus, the journey from slavery to freedom, from the walled city of sweat and whips to the white countryside, way out where us over to pass from death to life. 40 years of desert wanderings, Rexes to cross river rapids to ford the journey is long. The journeyer's line is thinning, men, women, and children dropping by the wayside. The journey is long. A life march or a death march to touch ultimate powers or fall to ultimate loss. Exodus, Passover, the journey of man to learn the taste of God through the march of experience. Exodus, Passover. God's Mobile University, the living school on the run. To drop out is to die, to go on is to taste the bread of life. Exodus, Passover. What a journey, what a march, what a school. What a taste of God, what a bread, take it and live. The bread of life. Exodus, Passover. Then the land of promise
is the city on the hill, the city of free men, the city of those who know the taste of the living God. The long journey is over for those who experience the taste of the God of the living. What a journey, what a march, what a school. What a taste of God, what a bread, take it and live. The bread of life, Exodus, Passover. Then the land of promise, the city on the hill, the city of free men, the city of those who know the taste of the living God. The long journey is over for those who experience the taste of the God of the living. Those who know the way life is, the way life is, the way what life is all about. Exodus over, Exodus Passover. Alright, thank you so much ang matahong nga bahanon. The long journey is over. Ano yan sa atong pagbanta nga tiguluhan atong ang bahanon, the long journey is over. The very reason for that is this. The long journey is over if you establish yourself in the presence of Almighty God, in the name of the Lord Jesus Christ. If you offer yourself and surrender yourself, your life unto the Lord, definitely will have your journey will be over, in the sense that no more struggles. I was na dumduman ko gali nga may isa ka testimony nga ang isa ka tawo gusto na siya makagwa sa ginatawag nga isa ka sistema nga pabalik-balik. Either isa ka sistema nga sabihin wala na siya sing freedom o kahilwayan. Kapasalamat kita sa Diyos, labing gamhanan naton nga Diyos. Ibalik naton sa John chapter 3 verse 16, nga sila, for God so loved the world that He gave His only begotten Son,
that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Nagapasalamat kita sa aton mahal nga makaako. Nagitagaan niya solusyon. Labi na gining tao nga may ara siya experience nga public balik lang, no. It is by merely believing by faith and appropriating the very essence of the word that will keep you rather a free man, no? Libre sa tanan nga mga bagay. So sa sining naman nga tiniol, free man kag kun ano man ang imong sitwasyon, ayan wala ka subong nagahiangkon sing katawhayan sa imong buot or na ano man ang imong ginpaminsan subong kay wala pa ka freedom, either may mga problema ikaw kag nadamo ka nga mga concerns, apang isa lang gid ang aton nga dalaganan, no. Ang aton madalaganan lang gid ang aton mahal nga makaako kasi diin siya lamang makatag sa kasulbaran sa aton nga mga problemas. Kay in the first place, wala naman kita gid sing dapat nga tagaan sing pagtulupangod kundi ang aton nga relasyon sa iya, no. Kag sa sining tinion, para ma-rectify ang aton nga mga ginaistoryahan, samtang kita nagapaabot kay Pastor Bong nga makakonect sa aton kag makashare sa mga insights. Aton nga lantahon ang panugdaon sa isa pagid ka alagad man sang Dios na sa diin ang iya kabuhi gin halad niya man kag nangin lockdown man siya sa sulod sang pilaman ka mga of course tanan kita gin lockdown kag nangin mayara kita quarantine kag sa sulod sang pila ka bulan, pero ang iya nga pag-experience sa to ginatagaan niya sing bili, no. So lantaw naton kung ano ang pagkatan niya bili sa to, okay? Mga utod sa sining tinuon, we are blessed because of the presence pastors here in Bacolod City who used to be leader of Bantog Lake Ranch, the chaplain. In time, he used to be my classmates at university. He used to be with us last year. We had our first season. Here's live streaming. Brothers and sisters, welcome Pastor Tammy Tamon. 2 months nga pag communion sa kay Lord bilang personal abing communication sa iya. Madamo sa mga revelation nga na-receive, gusto ko man nga ma-share sa inyo sa subong. Kag ini ginakabig ko man nga opportunity nga maka-share sa tanan man nga mga viewers. I would like to thank God sang favor nga ginatag niya sa akon. I do believe nga God is in control of everything because He is sovereign God. He is most powerful and omniscient God, omnipotent God. Ining pandemya balang natabo sa aton, I do believe nga God already knows about it because kung wala ni God din panugutan, wala sang pandemya nga kangay sang coronavirus mag-abot sa kalibutan. But generally, si God yak maalam gid nga Dios nga nagibalo sa iya sang iya nga plano mapulfill gid tungod siya man mismo ang nagambal sina sa iya man nga mga pulong sa kasulatan nga ining coming days o kanang last days kaanga ini siya sang madulom nga manginadlaw para sa aton, that we should be prepared for that. Sining issue bala sang eschatology sa subject sang seminary bala study about the future, nasabat na subong ang issue about sang pre-trib, mid-trib kag post-trib. Para sa akong pagpamalandong, tanan ini sila nga mga school of thoughts maka-encounter gid sa ginatawag nga birth pain. Okay? So regardless kung ano man ang imong nga view, you are standing in
in the school of thought o pre-trib o kon mid-trib o kon post-trib, maka-experience siya gid ikaw o kon ako sa ginatawag nga birth pain na dapat amo na nga aton gid nga preparahan sa aton nga kaugalingon. Kag magluwas sina, may mga personal nga revelation through my meditation sa Bible, sa Word of God, kag prayer nga akon subong ipag-share sa inyo. Kag I hope nga makahatag ini sang more encouragement kag hope para sa aton, kag sa aton bala nga ma-secure pag inaton ang aton nga kaluwasan. Labaw sa tanan ang kaluwasan tagid yang aton yang siguraduhon. Ang kalibutan nagapreparar para sa kaluwasan sa pisikal, nagatingwa ang aton nga gobyerno kag ang gobyerno sa bugos nga pungsod sa bilog nga kalibutan kung paano ini mahimo ang vaccine nga makasabat sang problema nga ginatubang subong sa bilog nga kalibutan. But tandaan nato ini, kung importante nga makaangkon kita sang kaluwasan sa pisikal nga bahin, how much more ang aton kalag mga kauturan. Nga ang aton kalag nagadala sa ginatawag eternity sa aton nga kabuhi. Ini nga aton pisikal nga lawas ya hindi ni saya eternal. Ang physical body naton niya guston tagag sa hindi mapatay kita ya. Bisan hindi pa sa coronavirus, may kamatayon ini siya. Pero ang isa sa mga dapat naton tagaan sang higtalupangod kag tagaan value nga mo ning aton pagapreparahan ang kaluwasan sa aton mga kalag. Tama ko toron wala na sang iban nga dalan sang kaluwasan. Magluwas sang aton Ginoong Kristo. Kay siya ang bugtong anak sang Dios nga ginpadala sa sining kalibutan. Agod nga ang mga tawo makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kaya ang problema sang tawo sa bilog ng kalibutan, hindi ang coronavirus ang totoo nga problema, ang sala sa kabuhi sang tawo. Kag ang sala ang resulta ya sini kamatayon. Amo ni ginambal sang Romans chapter 6 verse 23. Amo ni dapat naton sa physical nga problema o kung pandemya ang ginatubang sa kalibutan mga kauturan, hindi ni siya mas importante kumparar sa problema sa aton kalag nga amo ang sala nga dapat naton tagaan sang solusyon. Kag wala na sang bisan ano nga solusyon nga mahimo ang tao sa kalibutan, magluwas nga kinalawon niya si Jesus Christ bilang bugtong anak sang Dios nga among ginpadala sa amay sa sining kalibutan agod mangin aton manuluwas. Pagi sa kamatayon niya sa cross, ginuula niya ang iyahabili nga dugo para ang aton problema mabayadan, kaginbaydan niya na ina. Kagamisan, sino nga nakaangkon sa sining ina-offer sa aton Ginoo nga amo ang grasya nga tanan nga tao dapat makabaton sini. Maangkon naton, inikon naton, inibuksan ang aton tigipusoon, kag batonon naton. Kilalawon si Kristo Jesus bilang aton Ginoo kag personal naton nga maluluwas. Kag sa tapos sina ang problema naton sa aton mga kalag nga among sala nasolbar na. Amo silingon pagka ang tawo makabaton kay Kristo Jesus, ang iya mga sala ginbaydan ni Kristo Jesus. Ang bayad ni Kristo Jesus amo ato ang iyang milyo nga dugo nga ginula dito sa cross sa Kalbaryo. Mga kauturan, ano pagid ang magluwas nga siguro naton aton kaluwasan. Siguro doon man nato ang aton balang covenant sa kay Lord. Ang commitment naton sa iya. Kabalo ko mga kauturan nga ang aton it is a relationship with the Lord. Ang relationship nagakinahanglan sa ginatawag desisyon. Desisyon nga sincero kag matinodanon nga batunon mo gid siya. Bilang imo maluluwas kag not only batunon mo siya bilang maluluwas, but batunon mo man siya bilang Lord sa imo kabuhi. Amo silingon siya na ang magapanag-iya sa imo. Siya na amo ang imo nga boss nga dapat nimo sundon. Dapat naton sundon. Kag ang pagsunod sa isa ka boss, sa isa ka Lord, nagakinahanglan sang commitment. Pag sila bila, yes, Lord, I will follow you. Tuntuon gid yung mag-follow ikaw. Kasubong sa ginambalo ni Joshua, niya ako kag ang akon panimalay mag-aalagad sa Ginoo. But sila ni Joshua, ako kag ang akon panimalay mag-aalagad sa Ginoo. Ikaw bala mga kauturan, nakadesisyon ka man sila nga desisyon nga alagaron nimo siya sa imo kabuhi. Kag siya ang imong pagatumanon kag pagasimbahon. Kaya mo na pinaka-importante nga butang nga ginapahimo sa Ginoo sa aton, ang mag-alagad kita sa iya.
Kaya wala sa purpose nga ginahatag sa aton nga kabuhi, magluwas nga alagaron naton ng Ginoo. Kung nga ginpahulam niya ang kabuhi ngayon para alagaron naton siya. Makuturan, have you made your decision nga makasinay ikaw sa kaugalingon nga, yes Lord, I will follow you. Yes Lord, I will love you with all of my heart. Yes Lord, I will worship you. Yes Lord, I will surrender my life to you. Kag ikatatlo nga ako ni pag-remind sa inyo after sang covenant nga dapat miyara kita sang kaangtanan sa Ginoo. May madalom kita nga ginatawag relasyon sa iya. Amo ang aton nga personal worship sa kay Lord. Amo na sa mga kasimbahanan close, hindi pwede makagather sang sobra sa pulo sa ginatawag nga general community quarantine. Kag sang nagligad ya wala na gid bisan pulo ini gid pwede makasimba. Do sa sulod sang 2 ka bulan mao katuran sang quarantine period. Do kaangay nga wala sang panimbaho ng tanan nga mga lagko nga mga churches. Kaya ang gusto sang Ginoo nga magabalik kita sa pagsimba sa iya sa aton personal gid nga connection sa iya. Personal relationship with Him. Basi lang aton pag sa simbahan, itungod nami lang ang aton simbahan kay Ericon. O kung tungod lang sang fellowship, kinami, abi mga upod dito, mga maayo, itong mga tao, itong mga negosyante, o kung mga gwapo, kung mga gwapa, ito ka namin magatin to. Mga kuturan, ang kadto sa naton dito sa simbahan, ang pinaka very purpose na is that we can worship the Lord with all of our heart. Kagong isa, ginatistingan ta ni Lord, worship ka sa akon, sa nga ikaw lang isa. Di na ko mabalaan, bala kung seryoso kagad yung mag-worship sa akon, sila ni Lord. So therefore, nagakinalan kita sa ginatawag nga personal meditation, personal prayer and praise and worship time for the Lord. Kag ginamay mo mula ng mga kuturan, i-consider mo ang imo nga kaugalingon that you are a worshipper of the Lord. Nga may upod ka kag sa wala dapat itayo masimba sa iya. Kag isa pagit nga i-remind ko, ma-practice ta lang na ang ginatawag nga personal worship sa Ginoo. Opdan naton sa paghimo sang altar sa aton nga panimalay. Dapat mayara ikaw nga personal altar bilang simbolo nga ang Ginoo amo nga aton Dios. Siya present gid sa imo panimalay. Ang personal altar hindi na siya para sa offering kag sacrifices. Ang personal nga altar nagasimbolo ina bilang witness sa imo kaugalingon nga si Lord amo ang imo Dios nga ginalagad. Ara may mga verses kita dira kag mga word nga makita sa Bible ano sa ginatawag nga personal altar. Personal altar nag-remind sa aton that the Lord is our God. Nga siya ang aton gina-worship. Kay number 1, siya ang aton kaluwasan. Number 2, siya ang aton ginaalagad. Number 3, dapat mayara ginatawag nga witness sa aton nga pagalagad. And the witness nga may altar ikaw nga magapakilala sa imo kaugalingon ang imo Ginoo amo ang imo Dios. Nga siya amo ang imo ginalagad. He is present bisan diin man ikaw. God bless mga kauturan kabay nga sa 2 ka bulan nga nagpabilin kita sa aton balay. Safety kita tanan kagang favor sa Ginoo ara sa aton. Para sa akon sa conclusion nakon, ginalaw ni God ang 2 months nga quarantine period para sa aton tanan. Kakangay ini siya sang time ni Noah bala nga sinuwagin pa imo ni God sang arka. Kag ginpasulod sila sa arka. Kag then sang ara na sila sa sulod, gin-close ang ni God ang door sang arka. Kag then nag-anaw sa sulod sang 40 days and 40 nights. After sang 40 days and 40 nights, nga sila sa sulod sang arka. Wala pa to yan nag-subside ayon ang tubig automatic nga sa sinang 40 days lang. Amatamat pati pila pa to kasimana. Amo na para sa ako, pagtanaw, subong ang quarantine period naton, nga nagpabiling kita sa sulod sa ato panimalay, kaangay nga gintinluan sang Ginoo ang kalibutan, kagin pasulod kita sa aton balay, para nga hindi kita madala sa ginatawag nga limpyuanay. Kita, after sining quarantine period, mangin isa na ikaw ka pure, refined, o kung ginatawag nga tinlo na ikaw nga klase alagad sa Ginoo o kung anak sa Ginoo. I do believe that after this quarantine period, the servants of the Lord and the people of the Lord already clean in His sight, worthy to be used by God for the great coming revival to our nation. And not only for our nation, but for the whole world.
God bless everyone. Today I just want to talk about the end times. I know the Lord is coming soon, and we are like getting really aware of it. All over the world, the Lord Himself has been revealing that this is the end time. That we have to be prepared for something that's going to come that we do not know. I'm just going to share what the Lord has been teaching me and what He has been telling me. I had the dream of the Lord coming to me, the most colorful I've ever had in my life. And He said, "Do you know how much I love you?" I was actually surprised that the Lord was actually saying that I have to evangelize more, that I have to share Him more, because He is coming soon. And then He said He will give me one more chance. And I remember jumping from one building to one building, shouting out that there is only one Lord, Yeshua. What's important is that it's honestly from the Lord. I am so sure that this is from the Lord. Like, it has been being fulfilled, like the growth of porn, the growth of homosexuality, sex outside of marriage being okay, children hating parents, number one big problem in the United States, divorce problem, rising of witchcraft and satanic evangelists, especially in young people, the Hollywood. It has now started. We're not going back. There will be a time of short, false prosperity that the world will get so rich, and people will buy and buy and buy and buy, like in the days of buying, marrying, eating will increase so much during those false prosperity time, but it will end soon, and the economic confusion, recession will start. Natural disasters will also come over. I'm waiting for these things to happen. I don't think coronavirus is directly from the Lord, but it's actually like these things has to happen, and wars, fights, and persecution. It's supposed to happen, and microchips have been developed. It's been ongoing in Sweden. I saw like videos, like they just it's like this much, and they put it in the hand, and they can buy things, and this is like a complete peace right now. But the Lord has been teaching me that this peace is not forever, and especially for young people like me, I'm sure I'm going to see some persecutions and very hard times in this earth. And I'm asking myself, am I ready? And the Lord has been preparing me, training me, because He knew that I wasn't ready at all. I was fasting for something for 3 days in the early of 2020, this year. Personally, I have no righteous and I have no good things, and I have no power to fast and pray and read the word without His grace and intercession. But this fasting, I had to do it because I was very desperate and I was very spiritually oppressed. So people were actually interceding for me that I will be able to fast. We have to be prepared. Like, it's been ongoing. But the Lord has been teaching me that. Alright, at last, no? Nakalusot yun man si Pastor Bong, pero ng half body lang yan. Half body, subang makita sa screen. I don't know what happened. Maybe may mga disruptions magyapon. So, may himo kung magamusin ni, no? So anyway, thank you so much, Gyapon. Padayon na mag-alagad sa aton Ginoo nga makaako na sa diin naghatag sa aton sing kahigayonan sa sining palatuntunan Hidlaw Sadya TV. So sa sining tinion, magpadayon kita sa aton nga mga tagsaka mga segments naton ni ginaman. So kabay pa nga pakamayuhon na gyapon kita sa gihapon samtang tapos naton lantaw ang panugdaong. So katahom sa atong
katahom sa sadtong pagpahayag no ni Pastor Tammy Tamon. Kag sini naman nga tion magaliton kita sa labaw sa ikasarang. Marlon Suarez, sang ikaw ginla Minsan, lakat. May siya lakat. Kung may COVID, sila siya lakat. Iwali ang mayong balita. Damo to mga frontliner, ga-suicide na. Kaya nga, balok ako nga rason, hadlok sila sa COVID. Kaya wala kang gawali. Ang mensahe sang Ginoo, sining lockdown, simple lang gid. Amo nang ginabalik-balik ko. Iwali ang mayong balita. Kantuin kung may mo ang mga kauturan nyo, kaya ang iban to frustrated na. Ang ilang ang mga kalag, ang ilang ang mga espiritu, nagkalabugnaw na. Mga kauturan ko, no? Subong tinion. Panawagan ni sang Ginoo nga hindi ka dapat mahadlok. May amigo ko nga pastor to, di pa manggut sang pulis. Oh, malakad siya kay makadto siya sa piyak perimeter. May gwardya na may pulis na daya. Oh, tiging pamangkot siya. Sir, di ka makadto. So yun siya, mawali ko sumayo ng balita. Siya, sir, nakakato. Walang gusto sa Ginoo ya. Iwali bala mayong balita. Kaya nga, Ginoo na mangita sa paagi. Nga, i-spare ka, hatagang ka favor. Dumduman niyo ang panahon ni Pedro. Ginoo niya. Amen. Glory to Jesus. Anong masiling mo sa pattern or blueprint sang templo sa una? Ang una sa kayang-kayang ni Moses. Sa uli, nanging templo ni Solomon, kag sa panahon ni Ginoong Kristo, gin bag-o, kay gin guba, kag gin patindog sa ikatatlo nga adlaw. Kaya ina nga pamangkot daw. Pasa ko din sa ako nyo nito. Kaya expert din siya to. Sa mga pamangkot ka mo na, bangkot din siya. Ari-ari ang masabat sa nga mapangkot. Ari-ari, ipasa ko. Actually, medyo alam ko anay ka una na bagay na gusto ko lang sa kalimutan sa tanan. Ini ang nag-abot niya coronavirus. Isa ini ka mga revelasyon sa Ginoo kalungkot sa mga plagues nga katulad sa una ng tempo ni Moses. So, sa tempo ni Moses ang nakabuo nito sa time nga sabihin nag-abot ang kapig sa Diyos sa mga Egyptians. Ang Ginoo ko nagpadala pagi kay Moses sa spirit of death. Kaya ang tanan ng mga Israel mo inadvisean pagi kay Moses nga dapat magsulod sila sa ilang pagalingon ng panimalay. Kaya magbutang sa blood sa lamb sa ilang bakalan sa mga post ng ilang mga adodahan. Agod nga ang spirit of death nga mag-aabot, mag-alabay lang sa iya. Kaya ang mga Egyptuhanon wala na kay balo because they do not have relationship with God, napektuhan sila. Kaya ang firstborn sang tagsa panimalay sa mga Egyptuhanon, bisan pag-ani si Paraon, kung napatay ang unay nga bata, ang firstborn. Nga mga magulang, mga soldado niya, kung general ito na napatay na. So, pero sa subong nga panahon niya, arak kita sa idalong sang grasya sa Diyos. So, ang isang mga ehemplo sa kabuhi sa mga tumulo, nga kita na luwas kita pagi sa kay Kristo Jesus. Kaya ang dugo sa atong Ginoo muna siya ang nangin alagyan sa kaluwasan natin. Nulain na sa unang kaluwasan sa mga Israelimon. Sa ato niya karon niya ang dugo ni Kristo Jesus dito. Ang buhi na dugo ni Kristo Jesus nga nagugas. No sa aton mga sala amo ang nangin alagyan.
Pero kaya imposible ba lang? Kaya imposible sa akon. Nga himuon, ang dako pag niya challenge sa akon, pagdeklarar nga untat na ang church fellowship. Tuto din aya. Untat din. Sa Estefania, nag-untat din. Ang Dunwats, untat din. Ang espiritu ko, di ko maintindihan anong himuon ko. Pero ara dyan po ng word, personal experience ko ni sa Ginoo. Wala pa niya ECQ, GCQ, gini-instructionan ako ni Lord. Tuto din na ako na experience sa Ginoo. Pag-lockdown, tanang churches collapse, wala fellowship. Kami, ang church natin sa Fortune Town, gahiwat Japan fellowship. Personal, kung din ang conviction sila ni Lord, tipon ka mo, maghiwat ka mo, every tipon nyo, every fellowship nyo, hiwata, ang pagdumdum, sang kamatayon, san ako nga bugtong anak, Heavenly the Father, ang nagambal na sa akin. Sa dirang nga nag-untat na git, pag ECQ, untat na dito, GCQ to, daw ang tanan to, churches, untat na, GCQ pa lang ha. Pag ECQ, poof, tukulap di tanan, halos tanan nga mga kanto, may mga gwardya na. Tisiling ko, Lord, anong imuon ko? Namangkot naman ko, next nga instruction ni Lord. Kabalo ko mo ang ginimo ni Lord, ginyambal ni Lord sa akin. Kadto sila balay-balay. Kag dito ka mo maghiwat, sang pagdumdom mo sa akon nga anak, dito sa cross sa kanya. Tutuod ginaya, ginimo ko ginaya, 3 times a week. Tanan nga lapita nga mga kultura natin sa Fortune Town. Aga pa lang, hasta gabi, alas 8 ko gapulik balaya. Tutuod na. Glory to Jesus. Amen. Instruction na nila, personal ko na iyang conviction kay Lord. Ako man na ba, amo nang gikadlukan ko, kung hindi ko nimuon, basta ako naman ang risbakan ni Lord. Tuod mga kauturan, Bilog Fortune Town, duhan ang di kami nga pastor galagaw-lagaw. Dati nga alam mga kagawad, mga tanod. So, pastor, kamu lang di ba nagduha di ka Bible study, Bilog Fortune Town. Brad, officer, din subo kami sa Bilog. Din kita ko ba, ang Sedmore gani, galinya-linya. Para mang ganit Japon, galinya-linya lang. Isa balay, di man asiling nga daw uga, ugod kita, higit ka mo. Sa balay, do distansya man na Japon. Continue, breathing of breath. Tuod din na yan. Wala pa natapos ang isipyo, blessing comes. Tuod din na, glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Unexpected, duha ka membro, malagaw ka sa simbahan pas. Sige, gagaw ko. Buwas ipare mo dito. Ezekiel, middle of Ezekiel, gina-repair ang balay palangamuyan sa Diyos natin dito sa Baksa. Praise the Lord. Tutuod na yan. Tutuod din yan. 2 Sundays na kita ka-fellowship, glory to Jesus Christ, buta ang church. Tuod din na yan. Hallelujah. Tuod na. Ang siling ni Lord, sunda ko. Follow me. Amuran din din. So, ang concern din is, hindi itong wala nag-ministry, hindi na siya ang concern. Ang concern is, ano ba ng conviction ni Lord sa inyo? Kung ginakonvict ka ni Lord na dira, amo nang imuon mo, himukaya. Hindi niya siya siling daw ang conviction mo, daw sama sa akin, hindi man guro, may lain-lain tang ang conviction ni Lord niya. Kaya dapat, hindi nato dapat na nga daw padakuon, o rimuon nato nga daw conflict, conviction nato na niya. Kung convict ka ni Lord nga, ara ka lang daw. Praise the Lord. Amen. Kaya makita mo na ang grasya, kaya din sunod mo siya. Kaya pinang mga kautulan, glory to Jesus. Ako gahibig dito. Kabalo ni Pastor Noli, mauntat ako ministry niya. Mauntat, Pastor Boy, mauntat ako ministry niya. Oo, mauntat ako. Pero sa dira, yung sunod ko lang si Lord. Amen. Amen. Ang COVID, mga kautulan, blessing. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So hindi nyo pag
Tugtong luho ng COVID. More COVID, Lord. Amen. Amen, amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Glory to Jesus. So, salamat sa yadtong testimonyo sa aton utod. Kagabay nga si si Pastor Bong nakatigayon na sa pagkonektar sa niya kagalingon apang sa gihapon wala man gyapon connection kay na nag-estatwa lang siya, no? So pasalamat na kita sa kaayo sang aton mahal nga makaako sa gihapon. Bisan walay sa payan nga disrupted ang aton nga mga connections apang sa gihapon padayon kita nga nag-alagad sa iya, no? Ang importanteng papasundayag ang mga pagpanaksihon nga may labaw kay kung sa aton lang ikasarang hindi kita pwede kahimo sina apang bangod sang grasya sang Ginoo kay sang iya balaan nga espiritu nagahatag sa aton sing gahom or kung sa English pa, wait for the Holy Spirit as the Lord Jesus Christ said and emphasized. Because if you have waited the Holy Spirit will come and He will you will be clothed by power. So, laysa pa yan sa mga kabudlayan, sa gihapon, may labaw nga ikasarang nga ihatag sa imo utod. Alright. So, sa sinin naman nga tinion, magalito naman kita sa aton nga paglantaw sa mga bagay-bagay nga sa diin ang nagahatag sa aton challenge sa sining kapanahonan. Pero bangod kay mga tao kita sang pagtuo, kung ano man yung mga challenge na ginapangamuyuan tay na ginatagaan naton sing wisdom na din sa ibabaw lamang nga ma-sustain naton, lamang nga magapadayon kita sa pag-exister kag ma-proteksyonan naton aton mga tag sa kakabuhi. Yan isa sa mga tinion kadto kita sa segment sang uswag sadya. Pinasibutan nagdala sang problema sa kasuran nga ang paghinay sang ekonomiya kag ang resultado amo ang pagkausmod sang pangkabugusan nga statistiko sa kuntani ginalantaw nga pagsanyog sang ekonomiya. Apang sa baylo ini sa negatibo nga marka nga indikasyon sang tag sa kapungsod sa una nga duha ka kwarter sang ila gross domestic product o kon GDP. Nagresulta ini sa pagsira sang madamo nga mga negosyo walay sapayan sang paglaom nga ang tanan magbalik sa normal ang kinaandan nga kalibutan nga aton ginagawian. Apang walay sapayan sini nga mga tikang, ang dalit sang virus nagpasalimuot sa kahimtangan sang tanan. Apang sa gihapon, may pila ka mga utod daton nga wala nagadula sang ila paglaom. Ini amo ang mga netizen nga amo ang nagpatigayon sa pagatubang sa nagagrabe nga krisis pinansyal. Pinaagi sa isa ka alternatibo, isa ka inisyatibo nga amo ang paghimo sang nahimo sang aton mga katigulangan kay ini amo ang barter system. Subong, ini nga sistema sang barter nagapatigayon sa isa ka interesado nga individual nga tugutan ang mga butang nga sa banta niya hindi na kinanglanon kag ibaylo ini sa mga butang sang isa ka tawo nga sa pagtan-aw niya may amo-amo nga katumbas sang bili sang iya kaugalingon nga ginaangkon nga mga bagay-bagay. Gani, ang COMEX o commodity exchange na tao agod nga matagaan sang patas nga pagbinayluhanay sa mga butang kag sang mga serbisyo. Dugang pa, ang COMEX hindi limitado sa barter lamang. Nagaaman man ini sang lemesa sang pagbaligya-anay kag sa pagbaligya liwan sang mga produkto kag ang isa mahimo man makapatigayon nga makahatag sa mga butang sa baylo sang isa ka serbisyo. Apang diri ginasigahom nga ang mayara 250,000 pataas nga kapital dapat magparehistro sa DTI kag magbayad sang buhis sa BIR bilang pagbulig sa gobyerno sa pagatubang sang krisis pinansyal samtang ang tanan nagapangatubang sang pandemic nga dala sang COVID-19. Dugang sini, ang isa ka tawo kinahanglan nga mag-obserbar sang 3 ka puntos sa iya mga posts.
Kinahanglan nga buhaton ang mga masunod. Una, paglaragway sa butang o kon mga pagkabutang. Ikaduha, magpili sa duha ka opsyon kung ini nga bagay para barter o kon baligya. Ikatatlo, ang presyo kinahanglan nga ibutang niya sa post kag kung gusto niya mabayluhan sa mga groceries o kantidad ang ginhimo niya nga mga serbisyo kangay pagkayos ang tubo sang tubig kag pagpananom o kon pagpanghawan agud matinluan ang isa ka lugar. Comex, Commodity Exchange, isa ka social media platform nga account nga nagahatag ligwa sa gusto magbarter sang kaayuhan kag mga serbisyo sa patas nga paagi sang pagbinayluhanay kag may advokasya nga naga-encourage sa tanan sa pagproducer para sa kaugalingon nga kinahanglanon kag ang sobra mahimo nga ibaylo bilang barter sa natundan nga interesado nga individual nga may amo-amo man nga bili sang pagkabutang nga tuyo man ibaylo. Gani, magbinuligay sa sion sang krisis. Buligan ang aton ekonomiya nga mabatak. Intra na sa Comex Warlord, Commodity Exchange sang Ginoo sang Kalipay. Alright! Salamat sa atong pagpahayag no sa kamatuoran nga matuod nga may problema kita. Kung ini nga problema naton dapat naton i-address. Kag salamat sa may mga pila ka mga utod natong naga-responder na sa diin magabunuligay kita no samtang nagapangatubang kita sa sining nga pandemya. So ang pinaka-importante sa ato nagabinuligay kita kaysa diin ang pagbinuligay, kung may pagbinuligay kita yara gidera ang aton solusyon o bayanihan naton la. Di bala na sulat anambal sang aton nga sa aton gobyerno sa atong presidente to heal as one. Bigla na muna. So bilang pagresponde sa aton sa challenge naton subong. So amoy na ko nga nakahiangkon kita sang subong sina nga klase sang ideya agud lamang nga magasabat sang aton yung mga problema subong sa pinansyal no kay tungod sini sang aton nga eksperyensya nga pandemya no sa dulot sang COVID-19. So pero sa gihapon nagapadayon kita sa aton nga broadcast lamang mapalinto naton sa atong mga tagsaka tumalanaw kag aton makauturan aton nga mga dire aton mga parinte sa lain-lain nga mga lugar or duog. So nagasalig kita no nga ang Dios maghatag sa aton sing kasubaran sing aton mga problema ngani. So sa sininga tinion ari di si Sergio ara ka daway sa gasabat no. So why man siya ang disruption sa aton nga connectivity, I think it's because sa sininga tinion nagaulan kag tungod sa ulan nga aton nga gina-experience sa subong amoy nang rason kung nga mayara kita disruption o kung nag-utod-utod ang aton connectivity hindi kasulod ang aton mga kauturan sa pag-share man sa ilang mga dapat i-share nga kag i-express ng mga ideya. So sa gihapon nagapasalamat kita sa yadtong kamatuoran nga ginpasundayeg naton wala lang dugay no. So sabay pang ara man gyapon kamo sa aton repeat performance kay aton nga i-repeat ang aton nga live streaming. It's because of hindi kasulod ang ibanta nga mga kaupdanan sa Hidlaw Sadya bangod sa aton nga sitwasyon subong maybe because of the rain kag di nami ang panahon. So kabay pang updaan nyo kami liwat sa sining pag live stream. We started at 2 o'clock and now the time is 5:35. Means to say nga tama na kalawig sa aton nga pag live stream no.
So sige hapon, nagapasalamat kita sa mga pauturan, kapadayon nga nagalantaw, kapadayon nagahatag moral support sa sini nga palatuntunan, Hidlaw Sadya. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa inyo tanan. Bakit alis kaswagan sa atong probinsya? Sa tugma, gintuga ka gintuman. Tiil nga isla, buglas ang Srivijaya. Legos na duha, Orient, Occidental, langit kaduta. Laman ang kalulohan, ilang nga gintuman. Kagintuman, tugon sang kasunatan. Sanon, akon handom sa imo, tindog ka, Negrosanon. Makitang pag-uswag mo, mamagidahit na hari, kanat manuahan mo, makailiwan. Imo katahong negro, makidahit swagan sa atong probinsya. Sa tugma, gintuga ka gintuman. Langit sa para kay sino man, para sa tanan basta tampad lamang sa pagtuman. Wala kapiutan, padayon ng kauswagan. Kung master plan sa buong